tuig 2000. Aksyon firing line. Sa magka-aksyon tang nga nagamonitor na via Facebook Live kag YouTube sa online nga pagpangalagad ta good day anuman nga oras sa inyo ginamtangan kapin pagid sa mga OFW nga nagamonitor karon na gabi no kag sa mga Filipinos din man nga bahin sang kalibutan kamo na nga nagaistar kag mga Ilonggo nga mga Filipinos ang aton gid nga pag-abi-abi kabay payara lang kamo sa maayo nga kahimtangan. Aksyon firing Ang line. aton sining magka-aksyon nga nagamonitor na via on air diri sa Negros Occidental kag syudad sa Bacolod. Kumusta sa ginamtangan niyo? May pagtupa man sang ulan diri sa bahin sa Metro Bacolod. Sining nga gabi may ara sang manipis kag panalagsang nga pagdamol sa pagtupa sang ulan. Hibaloon talang kag checkyaron karon ang advisory gikan sa PDMP. Aksyon firing line. Iwat na naman kita nga magapangalagad tubtob sa kak na alas 9 diri lamang sa inyo palatuntunan aksyon na firing line. Ang mga mensahe inyong feel free gid sa pagpadala sa aton sining nga chat room may available dira nga comment section. Pwede niyo may padala ina pagi sa Facebook. Ang mga mensahe langkoy ng inyong mga greetings basta hindi lang tuman karawig aton gina-welcome. Aksyon firing line. Antes ang pila ka mapambukas ta ng mga balita kag informasyon unahon tanay pagtsakyar sa lakat sa panahon. Ari na sa aton nga linya, Aksyon Gani Republika gikan sa PDMP. DYEZ. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather update. Aksyon Gan, may gabi please kamin. Action art no kag sa aton listener sari ang lakat sa aton chimpo sining gabi. Miyerkules kita karon Nobyembre 24. Tuig 2020-21. Hangin amihan si Tayhopon o northeast monsoon ang dominante nga weather systems naton nag-apekto dito northern kag central Luzon, partikular sa Batanes kag Babuyan Islands nga may nadulot nga magalumon nga kalangitan nga may pagulan, kag subong man dito sa Ilocos region, Cordillera, sa iban nga bahin sa Cagayan Valley kag central Luzon nga ang ila tiyempo dito may pag-uunggoom ang kahawaan. Hasta sa may tinion nga magalumon ang kalangitan, may naligwin manini nga mga mahinay o kun manipis lamang ang mga pagulan o kun pagtulot-taliti nga tuga man ini sa gihapon sang northeast monsoon. Ang ikadua amuning ITCC daw halos takluban niya ang Visayas diri sa aton kag sa Mindanao no. Northeast monsoon ITCC nag-epekto ya sa Eastern Visayas, Caraga, Davao, sa Mindanao ni dason ang Sorsogon, Isabela, Aurora kag mainland Cagayanari sa Luzon kag Central Luzon nga may pag-uumbuuman, magalumon ang kalangitan nga may lapta-lapta ini nga pagtupa man sang ulan kag pagpanag-uob. Ang Metro Manila kag sa iban nga bahin sang kapungsuran na lakip na kita diri sa Western Seaboard sang Kabisayan. Ari kita na paidalom sa may pagulugalom man ang aton kahawaan kasta sa magalumon ang kalangitan. May naligwin lang ang mga pagulan o kung pagpanag-uob. Ari mabatyagan naton karon nga gabi ang pagtulog-taliti nga tuga sang ITCC kag localized thunderstorms. Ang aton nga wind kag coastal water condition northern kag central Luzon. Okay. Seaboard kasarangan hasta may pagmadlos nga huyop sa hangin. Halin sa gihapon na na silangan o northeast kasarangan hasta nga mabalod ang kadagatan. Diri sa aton sa Western Visayas o Western Seaboard sang Kabisayan, partikular diri sa Negros Occidental kag siyudad sang Bacolod. Arli ang kitaya sa mahinay hasta sa may kasarangan nga dupoy-dupoy sang hangin sa gihapon action art nasidlangan pakadto namin na nasidlangan o kun east to northeast ang direksyon aton mabatyagan sa kabugusan sang isla sang Negros. Pero wala kita gale warning advisory, kalmado nga aton baybayon nagapabilin na ara sa Makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulodapyas sang balod sa aton baybayon sa probinsya. May takos 1.6 hasta sa 2.1 metros ang aton astronomical tide. Okay.
Okay. Dason, Mhm. daw ang aton nga 5 times, no? Daw hindi ta makuha subong kay daw gabi yung ilang internet dito. Ari na lang ang aton nga temperature Mhm. 27 hasta 31 o kon 80.6 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Alo, ari alas 5 19 ni nga po nagtunod si Haring Adlaw. Magabot lak ini siya alas 5:43 buwas aga. Okay. So, siya, kanlaon. Kadlaon. O, sige. Siyam kapag tayog, 9 volcanic quakes. Natakpan ang iya ba o kon guag sang panganod, hindi visible makita ang iya nga physical nga itsura. Kag medyo gamay nga pag-iyo sa iyang abaga, no? Slightly deflated. May takos ini 334 tonelada sang asupre o kon sulfur dioxide sa takos sa aton volcanologist sinang pitsa 22 lang ng isa kadlaw. So DOST Wolf in collaboration diri sa aton sa Command Center, liwat nagapaabiso sa aton general public ag stakeholders hindi pa masudlan ang 4 km permanent danger zone. Okay. Ay aragyapon sa alert level 1 si Vulcan Kanlaon. Okay, earthquake. May-ari isa kita diri kapag tayog, pero unfelt ni siya, Aksyon no. 2.2 ang magnitude, 13 kilometers north of Kawayan, Negros Occidental sa mga kwan nga banwa. Bao. 4 kilometers ang deep of focus, natabo ni siya alas 10. Alas 10:34 kagina sa aga. Unfelt buhay kaso. Tiyan mo lang na, isa lang, no? Isa lang ang aton din nga earthquake information. So, Basta nga hindi lang ba batyagan sa mga tao, duway man nakulbaan, basta daway unfelt man, oo. Basta unfelt yan, iway ng mga aftershocks. Kung major shock, unfelt siya. Kung may mga aftershocks na siya, nagkasunod-sunod nga pagdayog. Okay. So, ang nalakat sa aton, Chimpo, kay Vulcan Kanlaon earthquake information sa aton monitoring alert and warning system. Pero ining pagtupa sa ulan dala sa ITCC, only Bacolod City? Nipis nga galom lang. Nipis nga galom, kung padaganon tang kursor daw pugtak lang bla. May ara sa Kabikulan, may ari diri sa Northeast, Negros, Sagay, Escalante, Panaog sa Tayasan, Tanhay, dira lang na yun. Dason, nipis na di pagkalabot sa aton, manaog siya, diri sa Baybayon, sang Palawan. New Frontier sa mga anini, amo na ang galom. So, ang iban nga parte, sang aton nga Kamindanawan sa Luzon, may araman, mga galom. ITCC ni. Dason ang share line tiga paigo to sa Sorsogon kag sa Kabikulan, Aurora province. Hindi man gidamol daw tulot talite lang ni. Okay. Ati God, at least okay lang basta mo lang ni siya way gina problema matulot timpla lang panahon ta. Oo. Para may kuan man. Para may para kay kabudlay man kung dati kay init karon. Gani kadelikado. Budlay na. Sige, Aksyon gan, salamat gid. Sige, welcome mayong gabi, Aksyon at. Salamat gid. Aksyon Firing Line. Aksyon gan Republika gikan sa Provincial Disaster Management Program Division o PDMPD sa pinaka-latest nga update sa lakat sang panahon. Aksyon Firing Line. At least hindi man niya bagyo no ang gintunaan sa pagtupa sang ulan amo ini ang ITCZ pero kun abinyo kun nagabatyag kamo lang hindi mayong kondisyon ng lawas nyo no kag kapin pa kon perti kakapoy sa trabaho bo kuidaho gidanay magalas ang sulay-sulay kay pwede ina tunaan sang aton pag-angkon sang balatian. Aksyon Firing Line. Ngadaan ang masakit, hindi man COVID-19, bisan simple lang, gaining mga common illness, bala, trangkaso, ubo, hilanat, pwede mo na i-acquire kapin pa kung magnubo immune system mo, karon sulay-sulay kas pagtupa sa ngulan, galing damo ko kita ako,
mga driver sang pedicab, mga tricycle driver, ini mga nagabiyahe nga tricycle, ng iban maabtan gulpiadas dalanon sa ulan, di ginasulay lang ni sa iban. No? Kay ang ila ginapensar may dalon man pauli o ang ginatawag in simple term, ti ekonomiya sa ibabaw sang lamesa ang ila ginauna. Aksyon firing line. Ini nga mga pigado katulad naton nga mga individual, why na niya gapili, no, bisan anuman nga pagpanghangkat sa panahon, anuman ang weather condition, all the way ni sila mga budlay para sa ila tagsa kapamilya. Saludo sa inyo nga amon mga kaaksyon, halin dira sa manog baligya balot, mga mani, mga nagalibod dira sang panon lang nga pagkaon, wow, makita mo gid no nga nagapangabudlay kadadlaw, agud lang nga makasigi man sila sang pagpaninguha nga 3 ka beses makakaon sa sulod sang isa ka adlaw. Aksyon Amo firing niya line. madalayawon nga mga tao, mga vendors naton, no inang sa mga merkado, makita mo nagapulaw bugtaw. Ang iban daw sa libertad kung maglagaw ka, tilawan mo dira libot, kapin pagid sa Libertad Market sa Burgos ganiyati pagsirada sa merkado ay ka na makita na mga naga-standby, pero tilawi kapin pa sa bagsakan area, hasta kaagahon ang tao ay nagkatulog. Ang iban kaluluoy gatinulo, pang iban nga tululugan nila, ti ano? Kaya muna ang ila pagpangabuhi, wala ka sang option o kung choice. At tubangon mo, ano man ang pagpaghangkat sa panahon sa ngalan sang ginatawag nga ekonomiya o kung pangkinanglanon, palang nga buhian. Aksyon firing line. Masubo man matuod kung mangin pigado ka. Kung pwede lang ni guro nga magka-resign ni sila sa kapigaduhon, ma-resign ni dugay na. Tigaling way kami mo, anong nuna kanon kung may naga-wiit kato nga apo, may nagatsabaw kato kang nagatsangak ng kabataan sa balay mo, kapin pagagmay hindi ina makaber sa ngaton konsensya kang magbatas bisan sa mga pigado nga mga tao. No? Palangga ni nilang ila siniyatag sa kapamilya. Aksyon firing line. Alas 7:01 na Aksyon Radio Philippine Standard Time sa ngalan sa gihapon ni Aksyon Brian Moden. Ako naman Aksyon at Tayhopon, diri gihapon sa Aksyon na firing line. 31 days ang nabilin bago magabot ang adlaw sang Pasko. Merry Christmas sa inyo tanan-tanan. Mayara naman sang 38 kadlaw nabilin bago magtakop kag bago kita magpaalam sa 2021. Aksyon firing line. Let's go to work na diri sa aton sini nga pagpangalagad nanong pila ka madalag ko nga balita. Ariho i-headline ko lang anay sa inyong sa lokal de antes ko balikan ang sa nasyonal. Ang pinaka-latest subong nga balita mo ni ang application sang S-Pass sa Bacolod bound traveler automatic ang inaprubahan suno kay Councilor Cindy Rojaso nga mo ni siya ang in charge sa Committee on Returning Residents. Tibaloon ta na karon sa report ni Aksyon Salazar kay ari pagid ang balita. May ginpadala nga sulat sa Mayor Bing Leonardia. Amo ni siguro, basi kung halin kay nasang aga, actually we are trying to contact sa kay DILG Regional Office 6 Director Juan Engineero. No? Gusto na itong tanibaloon sa iya, kung ano, inibala ang hindi pa pag-insindihan ay hindi bala ma-reconcile nga mga panindugan kag statement sang LGU sa Bacolod kag Province of Negros Occidental. No? Kay ting Negros Occidental ya, gamintain ang Negros Occidental sang gusto nila matabo nga kinanglan ang S-Pass. Dapat applicable gihapon kag dapat ang tanan nga maga-travel to Negros Occidental that includes Bacolod City kay dito nagahugpa sa Silay Airport, dapat mag-provide o magpa-register sa bahin sang S-Pass. Aksyon firing line. Yung balita luwas iya sa ginambal rin ni Councilor Cindy Rojas nga ang mga nag-apply for S-Pass bound to Bacolod automatic kinaprubahan sa iya office, pero ari ang balita kay nagpadala galihos ang sulat, no? Ang lokal nga government o lokal nga gobyerno sa Bacolod City gin-address dito sa DILG. Ang sulat na pitsan pa Nobyembre 22 ko na mo Lunes paniho
nga may ginpadala dito nga sulat sa bahin sang DILG si Mayor Bing Leonadia kag ini nga kopya or ini nga sulat copy furnace dito iya sa bahin sa nasyonal ti parti na sa ispas amuniguro nga hindi makasabat ang DILG sa regional office ini. Aksyon firing line. Aber balikan ta na karon ano gid ang kontenido sa sulat nga ginpadala ni Mayor Bing to. Try naton liwat nga basahon for the sake sa aton nga mga kaaksyon. Aksyon firing line. Kada monitor, no? Kay para maplastar ta pagidugang ini with Aksyon Marlon hinubiya man karon sa provincial capital kay tigi na panindugan niya mo ni Provincial Administrator Attorney Refrando Diaz siling India para ma-maintain naton nga may ara sang husto nga contact tracing sang husto iya nga mga ginatawag naton information nga hindi mapiki before sila magsulod diri ti dapat may ara gidi sang husto nga kag detalyado maagi sila sa proseso galing kay siling kudo ka atrasado bala matapos na lang pitsa 30 sa Nobyembre hindi pa maktuhan sa regional IETF kag in IETF po. Aksyon firing line. Base ko ng gwa sini, katulad sang alert level status, amo na kung kaisa may mga balita parte sa mga development sini, ang ihemplo nga luyag ko lang i-emphasize sa inyo. Remember sa itong tiyempo nga nagpagwa iya sang advisory nga gina-consider or ang evaluation sa bahin sa DOH sa Bacolod City, alert level 2 status kita, although nga amo na yung ila sini evaluation, but it doesn't follow nga ato gali siya, ang alert level 2 was already approved by the NIATF. Ti kumong tao yung nakawati, siling ituod, no? Alert level 2 kita gali, ba, dito kang nagpinalumba, pakadto, bla sa mall, kaya mo na siling ko, basta gani regional IATF lang, kung kaisa, na hindi pa ina final and executory. Meaning, may ara pa sang approval coming from National IETF. Tiambot, kung na-discuss na ni ka nakalabot na ni sa lamisa to sang IETF, na forward na nito. Aber, padasigan yung manda ang pag-akto sini para may baluan ta, ano ginang husto. Kay siling nyo, dapat uniform magkabaya mga travel regulation. Ano gid bala ini? Maluoy makamuho kay ang nagakapektuan diri ang mga travelers. But for the sake man nga manginhilway kita sa ginatawag nga problema sa COVID-19, di mas mayo gidi ngang husto o kung ang protocol amo na yang aton sundon. Aksyon firing line. Lumambal diri sa mga medical experts, mga doktor partis ini. No kay kung kaisa balamin ng gulpi-gulpi nga mga pagdesisyon nga may ara sa ginapagwa nga mga desisyon nga siling moti mahatag ko ang publiko man o man nga mahatag kita kumpiyansa. Sorry ha, hindi man this is a general term to those nga nagapinasaway ti ang isa nga bantayan naton kung pagkatapos sining holiday season kung ninali maglinagumba ang aton sining nga problema kag kaso sa COVID-19. Aksyon firing line. Pero balikan ko na karon dugay-dugay mga detalye sina standby kamo sa report with Aksyon Dale Salazar. May ara sang resolusyon nga nagasuporta sa Negros Island region nga ginpasar sa bahin sang SP sang guniang panlunsod sa siyudad sa Bacolod. Tiari, mas mayo niya nga amo na lang ni himuon at least kung sponsoran ini o kung trabahoon sa mga congressmen madala dito sa committee nga amo na mga talakay kag sa uli ko ma-approve kaluyan nga ma-approve ma-discuss ang plenary, maaktuhan kag sa ulihi, mapasa sa Senado, nga muna ang proseso, kamaktuhan, at least, hindi lang nga kung sino man magdaog nga presidente, kung sino man sa ulihi ang magabulos sa administrasyon, hindi blakambal nga sige dia. Pigaw na, nano mga daway man sila sa ustuging nga pagtuon, abidulaon kag tunawon ta naman liwat. Aksyon firing line. At least daw may ara gid sang nagakaigo nga giya ang publiko. May ara man sa nagakaigo nga kasuguan agod magpabakod nga ang creation sang Negros Island region sa uli ko madayon gid man inablang tunay kag may ara gid kasuguan nga nagaset sa pag-create sang NIR. Aksyon firing line.
Ano pagid? Bao, ang supply sang kwanho, supply sang illegal nga druga nanong tabo diri sa Negros nga Bacolod in just 2 days sa separate operation sa pulis, ang mga otoridad da, ti makon mo minilyon ka pesos naman nga value sang shabu na recover, ti dapat siguro tutukan ini sa PDEA, no? Kay gaylapit ka na ng eleksyon, ano, may mga natumod na kita dire, kung may haragid man nga posible, mangin kabahin kag imbestigahan, bangod sa posibilidad nga may angot sa narco-politics. Aksyon firing line. Okay, ang mga otoridad kag ang PDEA kundi may ara man gani recently sa ginpatigayon ini sila nga pag hearing no o kun ang ginatawag nga Regional Oversight Committee deliberation nagatsigi-sige niya para sa Barangay Drug Clearing Program. Ti apisar sining mga damo nga applicants nga mga barangay ilantuan niyo blaho pitiksinta siya pag-operate sang pulis. May mga nagakaladakpan, nagaka-recover, itagtunga sa milyon ka pesos nga value sang shabu. Aksyon firing line. Ay, puwerte. Oy, ang Bacolod City kag Negros Occidental, ang pinaka-latest karon nga information ng kaso na record for today ng pagwaya sang Department of Health, 18 ang Bacolod do 30 ang Negros Occidental. No, at least, sa bilog nga Pilipinas, kung nantawunta, nubo ini today, no, ang na-record sang Bacolod kag Negros Occidental and the whole Philippines may ara man sang pagnubo sang cases. Munang nami iya kung magtayo yun tanini kundi mayad para pag-abot na sang New Year kag Christmas tulo tawhay nang gid kita. Aksyon firing line. Amo na, so parang pilag ka magdalag ko naton nga balita plus ang report ng ginugay ni Aksyon Marlon hinubiya man sa bahin sang provincial capital, no? Sa provincial capital. Sa national, aring balita sa national, kundi bangod sang ginbuy ni President Digong balita ni gadto kag statement kamay ara sang aspirant for national position nagapapili sa mataas nga posisyon sa pungsod nga nagagamit cocaine, no? Ti paggabati isang publiko kundi makibot ka gid lang no amo na ganing iban ka pamangkot tinga nga way ni sila gintukang kun dugay na ninay baluan or bag-o lang ni information ang tukhang si ano naguntat na nihaw. Aksyon firing line. Kaya na sa process for recovery kag bulig na tuya mo sa mga nag-surrender voluntaryo sa otoridad nga nagako nga ara sila sa nagagamit sa illegal nga drug ang iban nag-untat na ginban. Aksyon firing line. Pero ang balita subong sa national law, kanya-kanya mga kandidato or tagsa ka magkandidato, ang ginahimo nila subong nagpa-drug test, sila gay naraguyon mo halin sa senatorial aspirants, pagkadto sa vice presidente and even the presidential aspirants. Tinaga pinahayag subong willing gid sila ya ambal nila willing tamon magpa-drug test The latest nga nagpalayag diri is Vice President Leni Robredo. Siling ni Vice President Leni, siling nga willing gid kuya magpa-drug test. In fact, siling nga nami gid na, pero dapat tani unannounced, random. Hindi pagpaibalobla. Ngayon ang at least surprise kumbaga surprise sa mga kandidato. Aksyon firing line. Pinagligad or iningadlaw ho, may mga senatorial nga aspirant nga nagapresentar na niya, ho, aring result ko, negative ako sa drug test, wala ko gagamit sa illegal nga droga. Aksyon firing line. Pero sa mga kandidato nga nagapapili, again, damo naman ang nagpakuha mo o nagpa-drug test. Marcos, for example, si Marcos tiyo, limpyo man, o why man ko sang record nga nagagamit o nangin positive abi ang result ko sa drug testing. Ti may mga comments batong gindulot gikan sa kontrapartido or sa piladera ka mga non-allies nila, ti kuan na iya, given na iyas politika subong, why niya untat nga habuyan ay lunang na. Aksyon firing line. Pero at the end of the day, question diri, kung purmigin man bala ka mo, nga dapat may ara sang mandatory drug testing to all the candidates.
Balikan talang na blakay kung magpa-drug test ka na nung proseso gid, and kung nagagamit ka sa illegal nga droga, kay gitumod yan ni President Tigong, why man siya gani hasta subong gid inang kuan bala inang nagdeklarar gid o kung may ginmention nga ngalan ti ang wa subong depende sa appreciation mo kag kung sino yang ginapatihan mo kag ginatumod niya. Obviously ako may pagbati kung amo nang ginamot niya balon kag ginatumod ti ko mo galing kay abogado na why man niya sa ginmention ti mambal man siya nga nagambal ko nga siya o basta sila nga bata malang kamanggaranon ni kag nagadala malang ni kapilidok tatay ni singuna siya why man inubrahan yaga cocaine pa. Aksyon firing line. Oh, ti kundi silibton kag halangpon kag bisan atong mga amigo naton bisan ang mananggiti nga bago nagpanaog gikan sa lubi ti mambal siya. Bisan ikuan pa na, no? Bisan sa amo na ya, bisan surukit abot ka na toy kung sinong bot mambalon. Aksyon firing line. Damo ganay ka question sila nga ti may matalab pa ni ngambal ni President Tigong kag makomentaryo ni kag magapabor bala sa iya ginasuportahan nga kandidato na amo na mga palamangkutanon. But of course, ti part ina mo sa mga requirements kag ang tagsa ka mga kandidato sa or mga aspirants sa national position ti amo maning ginahimo nila subong nga nagapaninguha man sila nga kung may mga issues katulad sini at least mabatian sila kag nagaakto man gilayon para man nga hindi mahalitan ang ila kandidatura. Aksyon firing line. Lugay pa ni, lawig pa ni subong Nobyembre, no? Disyembre, Enero, Pebrero, Marso, Abril. 5 ka bulan ni duro pa ni maguluwa may issues, tandaan nyo na, believe you me, hindi lang ini, damo pa ni nga balbalanay ang maagyan sang mga nagapapili sa national position. Aksyon firing line. Hoy, are, ang party sa LTFRB, kundi kay na actually naupod ang kukuko sa ngalakadayal sa LTFRB Regional Director, ta kaya may balita nga paghatag sang 7,200 nga fuel subsidy sa mga jeepney drivers ginsugdan na sang gobyerno pero nagkontak ko kay ina isa ka transport operator kag organization sa Bacolod. Wais layak malo, niya wai man na, may ara ko na nahatag pero paagi daw sa GCash, do amo na bi online nga paghatag sa ayuda nila. Siling ko nga ang daway ni gina-explicar sa gusto haw, kapin pagil sang LTFRB, sinong pwede diri bangod balas ang ginapatuman kag gusto matabo sang DOTR nga pagbag-una sa mga regulasyon kag modernization program ato mga nag-apply lang sa kooperatiba mo ni makatilaw sang ayuda. Aksyon firing line. Kay ti para mabuligan kay perti ang tinaasay sa presyo sang petroleum products nga sinilang nga simana at least amat-amat naman nga nag-us-us. Pero ti kabalo kita nga anytime gulpiada naman ina nga magatimbuok waay balas ang stability sa presyo sang petroleum products and because of the oil deregulation law, no, ang oil deregulation law amo gina ang nagpabalda sa aton tanan. Aksyon firing At line. pinagusto lang ya ang mga oil companies, ang mga big time nga mga oil companies nga pinagusto lang kung saan nila luyag nga magpataas sa presyo sang gatong. Ti puro pa umpaw porsyon ni, but take note nga basi gulpiada naman no nga magtaas ang presyo in the coming days. Aksyon firing line. Suki nga daan ini sa magkumpanya sang langis nga every Tuesday mo may ara iya sang pagtaas sa presyo sang petroleum products o ti ang balantayan ta every Tuesday nga amo ni siya ang barometro no kung ano ang matabo sa palaaboton. Now are si Manny Pacquiao gali, si Senador Manny Pacquiao and aspirant man sa pagka-presidente, siling niya, ako ko sing una nakagamit, kinman kuya kang naka-intra sa Boulevard Kadamo, kag pati sa paggamit sang, mo na yung balonta, mga hindi amo nga illegal sang una. Ti galing natadlong ko ng kabuhi ko, umpisa nga nangin professional boxer ko, nadula ko na to iya. Aksyon firing line.
Mayo man ni si Manny Pacquiao ko nagkaprang kagapanugid isang ustolon. Dito isang una kay ako lang isa gapangabuhi. Ako nagapangabudlay antes ko nag-professional boxer. Hindi mo mabalaan sila yan nagakaupod kada sa mga barkada kag influensya sa mga mas may edad sa imo. O ti kundi ang sala ko lang kay na-influensyahan ko nila. Aksyon firing line. Grabe no. Amo na siya subong ang latest update. Now, politika gyapon kay daw ginanamitan kamo sang mino sa politika. Ang isa ka political aspirant ari gataas naman ni kilay ni Presidente Gong ang gina-expectar ko sunod nga mga inadlaw mo man siling diri ni Isko Moreno siling niya kung ako mailiher magdaog ko bilang presidente sa pungsod Pilipinas palaro na ko sa palabuton nga May 2022 election niya ang mga taga-ICC pwede kasulod sa Pinas para mag-conduct sang investigation. Aksyon firing line. Ti ko ni Kaos Presidente kung di kurisong ka, nano klase aspirant niya, may plano kagin nga papasakaan ako kaso. Nagambal kinakanan sa Presidente Gong, maten kuya sa hearing kag makadto kuya kun ang mapatawag sa akon nga judge mga Pinoy kag pariyo ko. Pero kung sila niya sa maputi, niya maputi lang kalimutan yun, hindi ko yakon. Aksyon firing line. Ay, grabe. So, amo na so para. Ang mga update, kag si Senador Munggo, aring isablaw do ko obvious kasi si Senador Munggo do hindi gidi interesado tani magpresidente no. Siya nakibot lang kun iya mo. Gagulpi lang kung tani iya intention gid isturan as vice president. Tigaling sila niya bangod man sa desisyon ni Presidente Duterte kag sa amon mga kalyados politika, amon nga nagpapili ko bilang presidente. Do may paginulsol si Senador Mungguhaw. Yan ano ni man, anong tabo sini? Aksyon firing line. Galing kay ti ang political drama, as we expect, way pakita kay balo. No? Kung ano pagid ang mga matabo in the coming days, samtang nagahilapit na ang piniliay. No? Take note nga ti baloon ta pa ini ang kabugusan sa tion nga mag-umpisa na no ang ratsada sang kampanya sa mga national candidates. Medyo lawig-lawig pa na mo mga inadlaw sina nga i-required o i-allow sa ila pag-umpisa gid sang kampanya. Aksyon firing line. Amo na so para bilang kamadalag ko nga balita nga aton tutukan karon nga gabi mga detalye na bantayan sa aton nga pagpangalagad. No kay daydayon ko ini karon dugay para maplastar tagid. And hopefully sini nga gabi kabay pa makasabat na si engineer or si direktor Ovian Engineero sang DILG sa sining ipadalang communication o konsulat sa City Government of Bacolod. Balakay unahon ko ni karon kay subong ya kuan gid mo ang implementasyon sang espasya sige-sige ni agyapon because ang ginpapanaog nga desisyon sa provincial government. Aksyon firing line. Aba detalye sini tutukan sa aton nga pagpanumbalik. Ma-post lang ko agon mabuyan ko ni ang pila ka obligasyon ko pagbalik. Standby ka mo para sa update espas kag iban pa nga mga balita sa lokal. La 7:23. This time check is... Hashtag account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Hashtag account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Hashtag account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Hashtag account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Hashtag account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Hashtag account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Hashtag account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Hashtag account ko ni. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming.
Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate, may mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Good day everyone! Ako balik si Ann Defensor of Aksyon Radio Bacolod. Kag subong sa 5 years na ako nga nagatrabaho for Aksyon. And nagapasalamat ako syempre sa management sa sining ako nga trabahuan bangod sa ilang paghatagban bulig sa akon agud nga mas nga mapa-improve ang akon iyang ikasarang sa patag sa paghambal sa kahanginan kag syempre sa mga pagpakita pagid sang abilidad ko hindi lamang sa mikropono kundi pati man sa field. Sa liwat, madamo nga salamat Aksyon na Radyo Bacolod kag syempre sa amon man nga station manager Ma'am Nona Di Maala Magbanwa para sa pagbulig sa amon agud nga mas mapaayo pagid kag mangin produktibo kami nga mga kabataan sa sininga henerasyon. Kag syempre, nagapasalamat man ako sa Ginoo kay tungod nga naglawig ako diri sa Aksyon Radio kag mas nga na-improve ang akon kaugalingon. Happy anniversary Aksyon na Radyo Bacolod! Una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Ako gali si Henry Espolgar diri sa Technical Department sa Aksyon Radio. 28 years na ko di sa Aksyon Radio. Kami diri mag-duty diri sa control sa technical. Mag-assist sa Anchorman, troubleshooting, incoming calls. Okay, gid kami diya kay daw daw maglutod, mag-abyan, ganinsindihan ay kapin pa sa pagdumala ni Madam daw Mayo kung ano mga problema ginatagaan niya isang solusyon kapin pa sa kinahanglan sa among mga pamilya tanan kami dialos pwede sa pinilian kapin pa sa mga pandemic ibang damo na dulaan programo diri sa Aksyon si manager suportado dito tama sa amon kay wala kami napabayaan. Happy 52nd anniversary sa Aksyon Radio. Aksyon Henry Espolgar, una sa balita, una sa Aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ
Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga ka-aksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ako si Bayani at Bayani. Bakunado ako. Ikaw ya, saan ka pa? Magpabakuna na para abanse ka. Sabi ko. Ako si Bayani at Bayani. Respect sa COVID. Magpabakuna na para sigurado. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kagkrisis. Madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan niyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod, 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. Ang Aksyon Radio, so nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alam niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, yung ngalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, si Cunipo, naging manager, sila ni Anggayo, si Johnny Bere, si J.J. Ocampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuoran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station
dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, kaya dito nakilala to damo din yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung dinay na naman-amat ang namisulod. Ako, I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Tapos sa mag-fire ko my part because the year na nagsulod ko, ito ko nagdamog ito dito at that time. No, Chimpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakadtuan, personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga ka-aksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been my principle ever since. No? Yung kinanglan ang mga informasyon nga atong ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ang atong main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang atong responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito rin we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway, hindi kasi sila tawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pambuhi. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masaragan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat kay balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan.
Kung kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ko sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagido, no? Wala ka ng baka! Tutungo, sobra ka na! Sobra ng baka mo! Sobra naman! Hoy, bisa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga magkatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sang aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diri tanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pamasa, and down to earth. Kag makita mo subong mas yun siya relevant gakatabo subong ang panahon. Jack balaan could be you, could be other people. Kag sa ato kasilingan makita mo ang iyang karakter. Kag ina siya magsiling ka nga Jack balaan virador, aral na sila sa palibot naton. So we create this story out of these stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod nga palabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon kinagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB, ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag lang station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginapot-tuot ko ini. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog gamwa. Sa anniversary sa ARB, magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtub 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pila kaulhi nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ng Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. Icon sa akong inibalo, isa ka tao nga ginarespeto, ginakilala, kag ihimplo sa kabilugan ng mga broadcaster. Wala man ko kasiling nga tawag ako nga icon of the year, na perfecto ako. Pero gina-maintain ko ang status. Na-maintain ang status na kinahanglan na ang gawin mo mangin sulundon sa iban. Hindi ka bala putos sa kanginan. Ako na ko ng issue lang. Kag hindi ka mag-inkas ng mga nagkakatabo nga binayluanay, atakihay sa radyo. Kung ginatawag ka nga icon ng buot silingon, sulundon ka. Kag bangod sulundon ka, ikaw ang magpakita sang ihimplo sa kabukusan sang mga taga-Waragwag. Ang tanan maayo man sa bilog nga Waragwagan, tanan ng mga telebisyon, okay man. Pero kung deklarar ka nga icon, kinanglan tindugan mo na. Bangod sang ginapangatubang nga pandemya nang inhangkat para sa DYEZ, Aksyon Radio Bacolod ang pagpangalagad sa kahanginan. Kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Firing Line. Pabalik na diri sa ino palatuntunan Aksyon na Firing Line sa gihapon sa ngalan ni Aksyon na Brian Moden. Ako naman Aksyon Art Tayhopon. Aksyon Firing Line. Naunahon ko na yung party sa Espas ang walang katapusan na nga balita party sa Espas. Iunahon ko si Aksyon Marlon Inovia, dugay-dugay, kay itry namon si Director Jubian Inginero sang DILG. You know, this is a very, very kwan subong idok ka kabudlay blaintindiyon kag bisan ang aton sining provincial government and the city of Bacolod man sining hapon lang may ginpost si City Administrator Ang parte sa sining advisory nga ginpagwa sang isa ka airline companies. Parte ini sa panugyan angot iya sa compliance on the Espas addresses ng ibutang daan all. May mga reaction coming from the city of Bacolod. May mga nagambal niya sa Iloilo sa Cebu. Duway naman ng Espas subong gina-require game. Aksyon Firing Line. But Mayor Bing Leonadia nagpadala na sa sulat dito sa talatapan sa talatapan sang DILG. Now, question. DILG, nabato nyo na da? Ako ga-presume nabato nyo na kay nagligad pa manigin padala mo? O, tigaling ng DILG, hasta subong din, di pa man makasabat kagunano ang update sini. Abi, hindi nyo na pagpalawiga? O, ang sitwasyon nga katulad sini, kayang ginareklamo sa mga nagatiner sa Manila. Ito niya, anada naman gasto ni nga mong tinerde. Aksyon Firing Line. May mga proseso pa kami sa Espas. Pero kainaunahon ko lang kay pasunuron ko ni,
Unahon ko si Aksyon Marlon Hinubia because today may mga statement na ginbuyan si Gov. Lacson angot gyapon sa kasubong nga isyo. Amo na siling ko kanihalin pakaina sa aga, siling ko kadlawng buli sini ni COVID-19 sa aton. Siya ang common enemy ta, pero subong dili kita nagtiog-tiog kag daw bangod sa espasyo ho. Nagabanggianay naman liwat ang duha ka mga Anglon District sa Bacolod kag ang probinsya sa Negros Occidental ay laom ko gani kon okay na tong inayara mo ni makapahugpong sa aton tanan di. Aksyon Firing Pero Line. naon ko si Aksyon Marlon Hinubia para at least in a short while makuhaan naman sa side kag update ang city government of Bacolod. Basi may nabato na sila sa batalin sa DILG or kung gin-refer giman siya in IETF. Provincial Capital Pero naon ko lang on standby na si Aksyon Marlon Hinubia halin sa espas nga balita pakadto sa iban pagin nga development gikan sa provincial capital. Aksyon Marlon, good evening, please come in. Nagaulat pa lang si Governor Bong Lacson sa kunano kay man aming opinion kung mayaragin man sa Department of Interior and Local Government kung DILG at region man kung dari sa probinsya Aksyon Art pati na sa taga NIEDF kung may araragin pa sa ulihi. Okay. Angot sa siring Oh. Dailang plastar na do nagmotor boating ka. Ang imong signal no ibalikan to si Aksyon Marlon Hinubia may ara lang jutay nga problema sa signal sa communication no kay do nagsagod siya eh. Parti ini espas gyapon. Tiari anong reaksyon si Executive Director sa EOC si Ma'am M. Ang may mga statement reaction Marlon. Yes, sa Aksyon Art, si sabahin sang DILG kaya NISF, amo na so parang ginulat sang kalabanan. Pero ang panibagong statement ni Governor Bong Lacson, kay nasang aga, kay manda mo subong sa mga tao ang nagapati kag nagaduda nga bakit kung may angot dari ang politika. No? Kasi ito sa espas, manti, bala naman sa kalabanan, nga ang enkwentro sa Mesuran sa Bacolod, ang nag-enkwentro sa incumbent Mayor Tubong, ang nag-survey bilang provincial consultant sa dalawang sang Lacson administration na si former Congressman Albi Dinisis. Ang reaksyon ni Gov. Lacson, sila nga kinasulat, hindi man pwede nga punggan ang sulat sa nga Bacolod kung mayag nila nga iso politika inang problema angot sa espas. Pero isa lang kaila ang din pangabay ni Gov. Lacson sa lokal nga Bacolohan sa syudad. Ambal ni Gov. Sa unang mayara sang gina-implementar ginapatuman nga travel protocols ang Bacolod angot sa mga nagasulod nga pasahero dongka dira sa duha ka mga dalagko nga puerto ang diretong Bulya amo ning gabrids ko nga namtan dira sa may reclamation area kag Banago nga namtan dito sa may Banago karon sa Bacolod si hambal ni Gov. Why man to sa una nagpahilabot ang provincial government kag hambal niya Aksyon Art ayo man to ang syudad kang ginatuwag nga pagrespeto. Kaya mag-igov nag-respect ang provincial government. So this time, hambal dito, dapat respetohon lang sa nga Bacolod ang subong na ginapatuman nga travel protocol ng probinsya. Yari, si Governor Bong Lacson. Well, we cannot stop them if they want to use it as a political issue. But I remember they also said that there should be some sort of respect, no? I'll turn it around. Or why can't they also respect the decision of the province? Bear in mind that we have two major seaports here, and both are here in Bacolod, no? That's Banago and Redco. The provincial government never questioned the guidance or guidelines that came from the city government of Bacolod because we respected that this is their area. Okay? So I hope they will also respect our decision with regards to the airport. Kaya na sa aga, pinamangkot na ka Gov. Lacson, gumala mayara siya sa communication halin sa DILG, ang sa report na uyag man sa DILG nga mag-intervene
sa saring problem sa nga gapatunga sa sunod ka probinsya, Maldigo. So far, wala pa naman. Kung may haragin man, ihanda sunod si Governor Bong Lacson na sunod. Storya man, na magsunod man. Kasi rin siling schedule nga pag-meeting sa DILG sa probinsya kag syudad. Aha. Amari so far sunod ang update. Boss nga, may panabago naman ang update kay kada adlaw do mayara sa development kini. Angon sa ning issue angon sa SPAS. Aha. Hinggaman sa Pinas, labuton ka sa amon balita kay serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa Aksyon na Marlon Hervoya sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon firing line. Ang ESPAS, BAW, tiway pasubong update. Ano bala diri ang pag-akto or bala may ara sa madasig pag-akto nga himuon ang talatapan sang Department of Interior and Local Government. Ari di kay na-post actually ni former city administrator, now EOC Executive Director Ang ang parte sa advisory sang airline companies. In fact, nagasiling si Mami Mang, siling niya, is this a joke? Kaya mo ning advisory nga ginpapanaog sampal requiring Bacolod residents to declare that they are barangay airport sila ay city residents. Dapat guri klaro man ni sang airline companies kung bala mo giman, iba si sample lang ni Balaya, kung mag-fill up ka, sang imo sining city and barangay address, kung Bacolod residents ikaw. Action firing line. Teka, libog uno naton siniho. Tibangon sa ispas, naguot kita aton, nagasinabtan na yung mga city officials naton, ang pila ka mga representante sa city because we consider them that representing also the city, although nga nagligad to nagambal na si Atty. Ray Diaz, siling hindi ko na iya ano man nga palayag sa kay EOC Executive Director Ang kay siling nga volunteer na siya nga daan niya ang status niya sa Bacolod City. Action firing line. Di kabudlay siling nga mahalagi ko kasabat siya kay iti in question na kung ga-represent kin man sa city ti galing as executive director sa EOC. I understand kung ano ang mga statement niya dirati makonsider naton nga nag-reflect man sa karon nga administration kay singin butang na sa EOC mo Emergency Operations Center. But nevertheless, parte ni sa ISPAS kabay pa kunta ni maklaruhan ini, no? Ito tawagin lang siya kay damo sa schedule na actually tonight sa interview nakateksanay kami kay Ina, pero hopefully kabay pa makalusot kita siya kay ining halit nga klase kuan niyo nga mga travel regulation kag travel protocol maluoy man kamo DILG. Ang DILG kapila na gid kita mag-communicate, but with your respect to them basi kon gin forward naman nila bla dito sa National IETF in order nga tiyang ina IETF amo na lang maakto sini kaysa tutuod lang at the end of the day kung pamatian taya ang claimor sa mga taga Bacolod residents nga siling natin naman nabudlaya naman kami liwat makomply naman kami sang panibag-ong regulasyon nga ginambal naman to may mga AOC mayor ang siling ni Gov Lacson, siling yan sang nagligad to sang sila nagayo kumo nga ang duha ka mga puerto ara dira sa Bacolod ti nag-cooperate man kami, diba? Singa nag-cooperate man kami sila ayo sila sa amon nga respetuhon ang mga regulasyon na ginapatigayon di sa Bacolod City. Nagsunod man kami. Yanay kami naman sumong manghimo sa mga regulasyon diri sa probinsya. Mareklamo sila kang isyuan pa kami politika. Action firing line. Now, tilantawon ta. What will happen in the coming days? No, parte sini kay, at the end of the day, siling ko gani, ang kaapektuhan sini ang mga travelers nga nagasulod, may plano magpauli sa Bacolod,
Nga muna, no naga-question nga, may mga ispas-ispas paghihapon. Nga may ara gina-require sila, kay nagambal man ni Mayor Bing, pagi sa iyo niya, nga hindi na kinanglanon, pwede na ka travel basta fully vaccinated ikaw? Aksyon Firing Line. Question galing ni San O pa kamuya DILG. Makto di kay kung tawon ta nagligad pa maning adlaw ang sulat ni Mayor ginpadala sa inyo dagali ho. O ngagin pamangkot ginkuaan kamo sang opinion nyo kung ano. Diba? Dapat kuntani makuan ini aktuhan yung nadara sa regional IATF, Interagency Task Force, kayo magsiling ka RIATF and in IATF, tanan nga departamento or sa nga sang gobyerno nga may vital nga mga rule o kon obligasyon, ara da, member sang Interagency Task Force. Aksyon Firing Line. Di nga hindi nyo maktuhan dali-dali ni, no? Gahulat ang mga pumuluyo sang inyong desisyon, panindugan sa provincial capital, gani amo na. Part ini sa gihapon sang safety measures sa ginapatuman sa probinsya, kay luyag sa probinsya, nga hindi maghatag kumpiyansa, nga mga nagasinulod di, at least ma-authenticate while apply pa lang sa ila travel, ang approval, ma-make sure nga indeed, ang gamiton nga documents, hindi piki. Tigaling siling ni mamemang hindi ba na pwede nga basi ko magamit ang paggamit sa address. Di kapit sa requirements kag advisory ipagawa sa airline company. So, Aksyon Firing Line. Dapat karoon man isang airline companies. Ano ni siya ang inyong advisory? Amo ni siya ang uniform nga dapat i-fill up sa mga travelers to Bacolod City? Nga airport sa sila yung address nyo? O kabudlay man ang guro magamuna, ti baluon tani kay ang pagkamog ni sang duha ka mga Sanglon District o Bacolod officials and of course sang province, dira mo na makita nga iniyaway gini padulungan mo nga dapat ma-patch up kang magpatunga na diri ang regional IATF as much as possible. Kag kon kinanglanon i-forward sa Manila to sa national IATF, di dapat dito explicar nila to plastar nila to no, parang kung may ara ginman nga dapat amo nang obligasyon, amo nang himuon nga polisiya mo na no, para bala at the end of the day wala wala bala binasulay way tinudluanay kay ang mga nagkakapiktuhan amo ini ang mga traveler. Aksyon Firing Line. May iban ko bala na yung obligasyon pagbalik tama city officials man ko anta diri reaction, no? Especially ang EOC and of course ang mga city officials sining panibago naging pagwa nga advisory sang isa ka airline company. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Cellphone Plus. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Kasi kaya tumagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ko po medyo mataas na ang tubig. So, ginaulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-traffic dito sulod. Ang continuous rain ang isang good factor sa pagsaka sa sining tubig sa Subong. Hunyo 4, 2021, ang formal ay ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa Subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sa early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit,
power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mga taas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa pila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kaangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayaras mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa iba nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Desisyon 2022. Ito po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Ang pagiging presidente ay destiny na kaloob ng Panginoon. Marami nang nangarap, marami nang maring nabigo. Wala nang dilaw, wala nang pula, wala nang orange, o kung ano man ang kulay mo, maawa naman tayo sa sambayan ng Pilipinas. And because we all agree that we shall be the change that we want to see in the world, let us show the world how it is appropriately done. Desisyon 2022. Oh, definitely, you know what they say, Battle Royale. Definite super Battle Royale. Palayo mo ba ito? Sa pakatuig. Kamo pa rin magpinapo, subungadaan. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod. Ginawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Ang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagtunod strictly kag ang mas gagawin. Ang kada botante ang may gahom nga magpili sa mga lideres sa pungsod. Ang kada kandidato ang dapat kilalahon sa husto. Ang kada botante ang may kaugalingon nga desisyon. Desisyon 2022, the pre-election survey. Himaluon ang pulso sa publiko, kilalahon ang magidalantaw nga magpapili sa maabot nga eleksyon. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio Bacolod, ang pinakauna nga pre-election survey sa siyudad sa Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Bantayan ang resulta sa pre-election survey diri sa #1 AM radio station sa pinakaulihing nga survey sa Nielsen. Aksyon Radio Bacolod, #1. Desisyon 2022 sa Aksyon Radio. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radio Bacolod. Account ko ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry.
Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon si mga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis ginapangtiro, ginapang-liquidate. May mga enkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon na tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Aksyon Radyo! Aksyon Firing Line! Oy, may nga bilang dala sa aton nga magka-aksyon nga nagapartisipar na diri sa aton sini nga pagpangalagad. Damo naga-intraho sa aton karon nagabi may nag-suggest di siling ya mag-amo malang na i-activate na lang ang airport di sa Bacolod. Oh. Paubra airport sa Bacolod, i-activate liwat. Ay, kilain. Tigaling at tunan na ito mga equipments yung tanan, dako guro kinang lanon sina, no? Parang maplastar. Si Kagawad Joel Bonifacio, this problem is a clear sample of there is no harmony in our government. Bottom line is the safety and health of our people, not just convenience in mileage. Pleasant evening. Sige, salamat gid Kagawad. Thank you for supporting Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Firing Line! Awari, okay, kundi may sulat to, nga ginpadala sa Mayor Bing, i-check na lang na ang pinaka-latest update karon nga gabi. Aksyon Adliog lang ko kay Attorney Bayatan, okay na siya, na-schedule ko na siya. Para makakuha kita more update parte sa sining sulat, kag iningin kuan bala advisory sang airline companies na ano natabo sini sa airline companies man. Nga muning natabo nga bisan si EOC Executive Director ang gambal sini niya. Ano ini? It's a joke. Nga may mga advisory nga siling diri sang city. Kaina na kaya sugilanon kami ni Attorney Bayatan earlier before siling interview ta. Siling niya nag-create pa ni more or duga nga confusion sa mga naga-travel, oh. Aksyon Firing Line! Oh, i-check tani, grabe nga, nag-ungot-ungot kita aton sa mga guidelines and all ni na ano tabo ni man. Tiyang DLG, aduwa ipagidman klaro subong. Amo ni guro nga waay ga pa interviews director engineero kay basig na reserve pa man basig na takol pa nila to sa RIATF kung ano to ang ila panindugan sinikag desisyon sa sulat ginpadala ni Mayor Bing. Online sa Firing Line! Joining us tonight, diri sa aton nga pagpangalagad is Attorney Joselito Bayatan, City Legal Officer sa Bacolod. Attorney, how are you? Good evening. Good evening. Salamat sa time. Salamat kita attorney sa time. Si Action Art. Sir, unahon ko lang, kundi nagpadala sa maying sulat sa DILG to, parte sa ESPAS ni Balang, ti may executive order ang mayor, pero ti do wala man niya, malain man ang panindugan sa province, namo ni kakadamo sang may mga nagareklamo no nga gluyag magpauli sa Bacolod, nga gusto mag-travel pa Bacolod City. What was the latest information? May update na o reply na ang DILG sa ginpadala nga sulat ni Mayor Attorney? Well, we don't have the official reply yet sang aton we don't have the official reply yet sang aton national regional ATF. Mm-hmm. But we are meanwhile consulting it, or we are meanwhile referring this matter sa regional ATF na because ang guidelines ang guidelines na instead ng national sang aton nga national ATF sa alert level 6 ta nang gin
di tapos na ang travel, no? And mobility sa tao. So, kung masao na ang mga alert levels 2 and 4, wala na din ka-require dispatch. So, amo na ang aton nga pag-intututar sila. Okay. In fact, kung masao na ang guidelines sila, nag-provide sila ng inconsistent mga previous na orders ang upon guidelines ng National ATF, din modified siya. Okay. No? And in case of doubt, whether ang sa old na sa pagpo, hindi ba ang guidelines, ang mga guidelines ang mangbabaw. Okay. So that is how we interpret it. That's why so far as we consider the fully vaccinated travelers, we don't need na ng espace ila. Okay. Kung nga ato ang vaccinated na kaisa o kung wala niya bakunahan, then, ano siya, kinagla siya po siyang RT-PCR laboratory result, which is valid within 72 hours. Okay. From the time na ginagin niya ang result. I see. So in short, of saying nga, ang imo butang balon nga atong ginpagwa nga iyon ni Mayor, kung basihan niya ang national guidelines, legal gito ya. Yes, ang national guide, ang pagwa nato nga in Office 53 na guidelines, we put that aligned with atong Office 53. Okay. We consider that to be aligned with the guidelines. So that is why we emphasize basta sa fully vaccinated lang. We may no longer require the espace. Okay. Now, ang lain pagid sini while we are waiting for the reply and optimistic ka mo that in the soonest time possible maaktuhan ini sang DILG kag RITF ang ipadalang nga communication na Mayor. Well, they believe na makapagawa si regional ATF. Kasi si regional ATF na lang, makapagawa siya kung ano ang iyang directive, kung anong express, no? Okay. But ang ato niya nga punto diri is whatever would be the policy of province, it should not affect the policy of Bacolod City because these two LGUs are autonomous. No? They have their own respective governance. Okay. So, bangon sini sir, na naman, ari pagid, may isa pa update and even kay na sa post ni EOC Executive Director Ang, nakibot siya nga may advisory nga ginpagwa ang airline companies. May ideya naman kamo sini attorney? Oh yeah, I think in Viber din sa akon, kung ano ang directive, no? Anong requirements dira sa PAN, no? Munang nabaton dira to dire. Na ikon mag-expass man, ibutang mo da nga kung Bacolod City ka, ara ka sa barangay airport sila City. Uy! Which mas nag-create to be confusion. Mas nag-create to be confusion sa mga traveler natin. So, among inaangaton nga matters na we believe na ang Bacolod sila airport is situated in sila, but it doesn't mean na ang governance na belongs to the provincial government. Okay. O ang nag-put doon ang manage na is the national government. It so happens na nga relasyon sa sila. Okay. So, those are matters na dapat siya create pag-confusion. Okay. So may plano ka mo, sir, no, nga magpadala kag mapa-explicar ini sa sining airline companies kay kung lang tawon na tuntuod, ano na karong klase address mo kung Bacolod kang nabutang mo to barangay airport? Precisely. We are actually putting
that in our agenda na kung ano din ang buo siya ano din ang buo siya ng airlines sa sina, no? Which we believe na ang confusion na the provincial government should have helped or should have assisted in clarifying kung ano yung nila yung stand sa espas. Okay. And, they should implement that. Nila lang yung right? No? Right now, Bacolod City, we believe we have many fully vaccinated travelers. No? Okay. Kaya siling kubla mo na nga ka ang ginahatag nga advantage o kung ginahatagan naton sang ang mga nagpa-fully vaccinate, no, nagpabakuna kompleto nga dosage sang COVID-19 vaccine, tiga siling national government, okay, amo na yung mga kuha ninyo ho, nga daw at least may ara man kamo pasalamatan ng gobyerno, mag-travel ka mo daw, ginpapos na tisubong daw nadula na siya mag-amon ang sistema, attorney. That is correct. Kaya nga itong paglalitaw, ang national guidelines na, no, it is even directed to the pilot areas. No, ara dira. So, kung ara na kita sa alert level 2, ang atong paglantaw sila nga guidelines, napakita na ang mobility, no, ng tao, especially sa travel, mahapos na. Basta fully vaccinated na. Okay. No, so ang punto na nato nga pabudayan na pang tao kung nag-comply siya sa mga vaccination policy na as part sa mga minimum public health standard nato. So the city government of Bacolod tindog gid ang EO ni Mayor nga Executive Order number 53 ara na sa gihapon ugaling ti amo na may mga problema along the way, especially nga ang province naga-require gin nga dapat may application sa espas ang mga Bacolodnon. Amo na ang dakot ng issue nga nagpa-confuse. No? Kay ang pagpapati sang airlines according sa Ilaya, because wala man sila na-clarify sa province na kay tungod nga ang airport ara sa sila, ara sila sa jurisdiction sang national government. Sa jurisdiction sa sila sang provincial government. Okay. Also, that is why I will emphasize the province should help clarify this matter. Okay. Kaya kung sa Bacolod yan, why na yan kung require Bacolod espas, yan wala na. Ang province niya, wala naman niya kung mag-espas sila yan, ila lang niya travelers. So that is our emphasis. Okay. Siya na nga kung two major ports na, ang Banago kag ang Redco, we don't even require the espas. Okay. So anyway, wala to namon ni kay hindi ta pa man ma-preempt kung ano ang desisyon sang RITF, but are you optimistic nga ti in favor of the city nga panawagan yung nga ma-clarify ini, optimistic ka nga makuha no sang city government of Bacolod ang iya ginayo? Well, ang punto na natin is whatever would be the decision of the regional IATF or the national IATF, we will respect that. Okay. But meanwhile, kung ano yan ang executive orders ng City of Bacolod yung pagwaon, pag ano man yan sa province, so the province should help, the province should help clarify. Hindi nila ipagambalo ni pati ang ila niya iyo, i-imponer nila sa syudad ng Bacolod. Amo na daya ang issue. Subong precisely, nagwa ang confusion. Subong. Okay. Pero sir, aside from the PAL, why naman iban nga airline companies nga daw katulad sini ang gina-require nila nga regulasyon? We believe
Cebu Pacific is also Alas 8:28, Aksyon Radio Philippine Standard Time. Action Firing Line. Isadya ini kay siling diri ni Attorney Jose Lito Bayatan siling iti basin na misinform ni kag nga ang amo niya ang ginhimo nga advisory sang PAL. Attorney, sorry gid na auto na aton linya. Yes, you were saying kay na? Yes, sir. You were saying kay na, Attorney? We believe na ang Cebu, sa feedback na nabatian natin, especially sa mga pasayro nga na-stranded, among ina nga siya din ligid required sila ng Cebu Pass na netpack. Okay. Kaya ganit din nga nagwa sa Facebook na nag-rebooking siya. Kaya na wala siya protected, no? So amo ina ang consist. So kung hindi lang tali nga po pakulod nga wala kaya is passing while wala dala. Okay. Then wala niya ang conclusion, no? Pero subong may communication kamo aside from palingin padalang city government for the purpose abi nga i-clarify ini may napadala na kamo communication, Attorney? Communication to whom? Sa airline companies para at least maklaruhan ini nga sa isang advisory nila. Actually, we have called up no, and the Cebu Pass, no. Ang nila yung nag-insist sila na ang nag-insist sila because of their belief na kung ang airport ara sa Silay, then the provincial government somehow with the requirements nilang espace, then may espace sila. So precisely we went to the regional IATF. Okay. So kabay pa masettle niya and as early as possible may pag-akto diri kung hindi masalangan sa RATF ipasa tani sa National ATF ni para nga matapos na ni nga sa isang concern kag problema, Attorney. We are so expectant for that, no? Ang whatever it is, ang emphasis na din is the respect of the autonomy of each LGU. Okay. No? Kung in the same way ang Bacolod, wala kapatid-lapot kung anong isang province, in the same way, ang province should respect the EO of Bacolod City. So we know nga bisan diri sa breadfruit port, may mga provincial na builders na din. So we respect them na kung wala sparks then ang Iloilo City amo man wala man nag-require sila. Now we don't support impose our authority na sa LGU sa Iloilo. Okay. So meaning to say for the harmony of all the constituents, regardless of silang LGU na belong, each LGU should do the respect, no? Okay. Magpakita siya sa respeto. Right or wrong, respetuon mo. I see. So anyway, just keep us posted, Attorney. Kung may arag man latest, ma-update kami liwat sa imo, manawag kami para nga ma-inform taman ang mga taga-palamati naton, ang mga Bacolod nun, kung nagamonitor man dito sa Manila, kung anong latest update sini. Salamat kisa time ginhatag mo karon nga gabi, Attorney. Thank you man, national sa aton dito na matik. Sa damang video, salamat na yung gabi sa aton. Salamat. Good night. Good night. Action Firing Line. Ay, sa diyan iti RITF. Saan ka mo mapagwa sa inyong desisyon diri kag sabat sa ginpadala nga sulat, Mayor Bing? Abi ipulawin nyo na anay ho. Total do hindi na man masyadong kaso di sa Region 6. This time, abi kay siling natin ni Bayatan, Iloilo, ay naman nag-require only in Negros. Tigaling with your respect man sa Negros Occidental, lain man niya ang ila panindugan. Sinimo, hindi ni kon isalig na lang sa Bacolod kag sa probinsya. Ang kada panindugan nila, masigi-sigi na lang niya until kung may pagligwat naman nga advisory coming from the IATF, ti sinomalitan
kundi ang mga naga-travel iya O ako sa statement ni Attorney Ray Diaz, Frando Diaz, sa province, kung lang tawon mo do may punto man siya siling yati, gusto taning di kita maghalog ka magkumpiyansa, gidayon mo. Take note nga bisan fully vaccinated ka, pwede ka gyapon makatapikan sa COVID-19. Di blamon ang ambal sa mga eksperto. Ti ako gani gambal ko yung siling ko, ang kumpiyansa hindi tagid ni siya pagpadag-on sa sinisubong sitwasyon. Amo na ganing ang mindsetting ta pabilin gyapon nga kuan kita halong. Kaya at the end of the day, kita manigyan tanan gyapon maapektuhan kung ninali ito magtinaas naman ang kaso after holiday season. Aksyon firing line. Ay, dilang tawon ta niya. Sakay Joseph Cadinas, Mayngap Idera, paring Bong Villalobos. I hope nga maklaruhan na ina. Aksyon art na attorney. Salamat gid pare. Kabaypay di LG ni magasabat kag ang regional IATF sini. Aksyon Baby Claro, Lia Indriga, Renato Villacanas, Andrio Huelar, John Hinuas, Vicente Dominic Shinobi. Action Art, good evening. Okay na lang sa Sinovac para sa mga 5 years old and above. Saan na pwede? Sa rindig ko sabat. I-check ko lang nanay sa mga expert, mga doktor lang nga makahatag sa aton advisory. No? Ka-guidelines pati sina. Action firing line. Josefina Dignadisi, Rodolfo Obando, Nida Tuazon, Vincent Dominic Shinobi. Sir, si Divin, Mary Ann Hicana Panzo, Charis Sirinio, XZ Cabarlis Esteves, Junilo Norbinya, sakto ginaya. Kaya alert level 2 naman, dapat no need na ispas like sa ibang lugar magkadto ka, wala na ispas. Darin La Chica is watching, araman si Henry Alan Mulares, Gary Abaring, Thelma Otico Toledo, Merlin Nava Canindo, Manuelita Omani, Emily Morden, thank you, Junilo Norby, Nerwin Sakmar, Ma'am Jinky Dialagdon, silinga si Biboy Villasor na tamay lang, si Ma'am Van Star Mayo, Doc Matt Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, kag Milili Uligo, Lili King Raymar, Suato Imperial, Alma Uligon, and all my family dira sa Pandanon DSB. Thank you gida from Arizona, USA. Action firing line. Georgia, Gargasiran, Mayngap Iman, sininga kundin pa nagnubo ang COVID-19 cases. Dito pa wala nagsanto ang province and city. Ay, nano, siling ni Ma'am Georgia. Gargasiran, Dinis Richard Tiboroma, Mayngap Jimmy Senior Latido, sa Barangay Mailom, Ana Sinoro, God bless man sa imo, nga pag-monitor. Vicente Maglaki Jr., Meljan Isuga, mayong gabi-man. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Ang balitang ito. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy, kasi pinagaman apat pumansaka ang tubig. Actually, po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sunod. Ang continuous rain ang nag-subject sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sa tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaning nga panahon umpisa subong tugtog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayar sa early warning system para mahibaluan ang lakas sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakas sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang
sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sang pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy, kasi pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwag nga ng traffic to or nag-traffic dito sa sulod. Ang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig, lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon, kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Action Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaktas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni
#account ko ni. Ang imo account, imo responsibilidad. #account ko ni. Bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. #account ko ni. Bangod man sini, mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. #account ko ni. Kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. #account ko ni. Kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. #account ko ni. Batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon. Maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. #account ko ni. Isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. #account ko ni. #account Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Durawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kaulog na ngay, sansan ang mga kaintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad si Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad. Last and final stretch sa aton pagpangalagad karon nga gabi, standby na sa ma-report with Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Firing Line. Ang iban nga mga mensahe nga way ko malabutan ho. Karon na lang no kung may tempo pa after sang report ni Aksyon Dale Salazar. Ang balita ni actually ano naman ipaklaro, kundi nagambal si Councilor Cindy Rojas, kantanan nga ispas automatic approve man mo. Muna kuno, tapos way labot sina, i-check taman sa iya, kay ang SP ginaktuan kundi regular session subong, parte sa Negros Island Region bla. Ngati ang tuyo, obra nagid sang isa kahagna para sa pagtukod no, sang Negros Island Region. Let's have Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Government Center. Aksyon Radio City Hall Report. Para nga mahibaluan taniya, mga latest update man balita gikan sa Bacolod City Government Center. Oy ara si John Sir naman ho, kag si Arnel Gonzales. Gusto ko tani may baluan kung ang magkandidato nga nagsulod sa Negros may ispas man. Tuod no, i-check ta na may ara guro Kiti mo ng requirements mo. Mangkot lang ko tani, sir, kung nalin sa Maynila pa Bacolod, kung kinanglan pa ispas. Ti ang Bacolod, gambal, ti kayang probinsya, karon kay magpa ka dito silay. Dapat may ispas, gid. Ti ang sabat sina si Rodney Mendoza, subungan mo tong sulat ni Mayor Bingo, kung maaktuhan to hingagaw, sang taga RIETF, Regional IETF, para mas manging klaro, Rizalina Alvarez, ara man siya sa Minnesota, USA, kag Joseph Cardenas sa Princesa, Palawan. Uy, may tiyo ko na sa Brooks Point ya galing sa Palawan, no? Maingap idra sa taga Palawan, Thank you, Gid. Ari na si Aksyon Dale. Aksyon Dale, maingap please come in. Action Art, unrestricted na ang pag-apply sa espas sa mga Bacolod bound nga mga travelers diri sa may syudad sa Bacolod. Action Art, ini kasunod nga magkatuhay sa gihapon na ang policy nga gina-implement sa duwa ka LGU sa Negros Occidental kag Bacolod City. So kaina sa interview naton kay Councilor Cindy Rojas, siya ini ang chairman sa Committee on Returning Residents. Nga last night nag-start Action Art ang gin-change nilang setting sa espas nga kung sa una mag-apply ka kinahanglan pa sang approval singit sini nga mga personnel or siya mismo Action Art pero bangod gani nag-require no ang province of Negros Occidental sang espas Action Art sa mga traveler nga nagalabay sa Bacolod sila airport. So isa diri sa tikang
kay ginubra sang committee ni Councilor Cindy Rojas is ginisla niyang setting into unrestricted. But ringon, once mag-apply ka sa SPAS, automatic na action art nga maprubahan ni kag no need na nga kinahanglan pang aprubahan siya sining office or siya sining staff action art kay kung madumduman last time sang restricted ini may ada oras action art nga iba nagahulat 2 ka oras wala pa maprubahan, iban pila pa ka oras like kagahon nag-apply SPAS pero hindi pa mapubahan na. Pero bangod sining padayon nga confusion kagati lain no nga policy between Negros ug LGU sa Bacolod City amo na siyang ginapakamayo sang committee ni Councilor Cindy Rojas Action Art. Once nga mag-apply ka, automatic approve sa diya po na kagati makasulod ka diri sa may syudad sang Bacolod Action Art. So bali man automatic ini siya nga ang dira pagba-process mo automatic dayon approve siya. Automatic siya Action Art like pila lang ka segundos approve dayon. So bali computer generated nga reply. Automatic siya, wala na waiting time kumbaga. Action Art kay mo na bala ang balik Councilor Cindy Rojas ng iban alas 10 nagakulat may mga pending pila pa ka oras Action Art kay kinahanglan pa nila sa mo sa nila sa approval nga manual gid bala nga ining ayabi nga staff ni si Robert kinahanglan pang aprobahan after nga ma-check dira mga documents nga gin-attach dira sa SPAS Action Art pero this time bawal sa EO 63 ni Mayor Bing Lunaldia supposed to be wala na sang SPAS pero gani ang province naga-insist nga sige ho nila ang pagpatuman sining SPAS nga tuwag na requirements sa mga traveler nga nagalabay dira sa may Bacolod Silay Airport Action Art. So buka balon sini ang problema galing mo ni no galing kay kung fully vaccinated ka amo na yang maka-avail ka sina pero kung unvaccinated ka still RT-PCR test. Yes, kung unvaccinated Action Art, SPAS sa gihapon, automatic man siya sa gihapon nga approve. Mo na siyang coverage siya malikaw Sir Cindy Rojas, fully vaccinated or not, or first dose lang. Pero sa mga hindi pa yan fully vaccinated Action Art, require din sila sa negative RT-PCR test. Upon check-in dira sa aeroplano, amo lang ila silang i-present nga document Action Art para makasakay sila sa aeroplano. At least tapos na. Yes, tapos na. Importante dira kasi una to posisyon ba to i-check pa kung bala indeed ang ila siningagin pass nga documents no i-verify pa. Gina-check pa gina-legit kung legit bala ang mga documents nga like may mga barcode, may mga QR code nagkinalang kung makaduluda dala ang mga results ng RT-PCR test ginatawgan pa ng laboratory kundi ini nagpaidalom sa COVID-19 testing Action Art para ma-verify kung tuod pero this time tiyan mo na automatic na siyang approve nga subong ma-apply ko sa SPAS mabiyahe ko sa halin sa Manila pa kato diri Bacolod once ma-apply ko subong automatic approve na Action Art kumbaga wala na pang waiting time pa ang traveler nga mo na siyang naghahatag na bala convenient pang sila Action Art nga hindi na ginalang nga magulat pa ang iba nagawori mo last minute na bala nga aral sa aeroplano pero pending pang ila siling SPAS pero ang malikang sa Cindy Rojas once ka mag-apply ka no need na nga magulat pang lawig bangod ini siya ang automatic nga aprobahan. Aring tingog ni Councilor Cindy Rojas. Obra naton gin-unrestrict naton ang aton SPAS application. So once you apply, no need for my office to approve. Automatically approved. Okay. So saan na nag-start, Councilor? Ang unrestricted started last night. So for all tanan nga ma-apply sa SPAS, unrestricted, approved na yun ang ilang travel permit. That's for fully vaccinated? For fully vaccinated. Same goes for those who are not vaccinated, no? Ma-approve man agya po ng ila SPAS. But they have to show additional requirements. Let's say if you're not vaccinated, just to show your RT-PCR swab result. Oo. Pero wala ano pa niya, may restriction dila ya? Wala man siya restriction. Pero upon check-in, pagitaan gid na iya. So you have to bring. So, ang person na sa tingog ni Bacolod City Councilor Cindy Rojas Action Art nga sa siya subong balang malugabot ang Desyembre damo sa nagapuli kag everyday pala dala ka flight sa mga aeroplano sa airline company Action Art nagahugpa dira sa may Bacolod Silay Airport kag sang last time sang wala pa niya sang may restriction pang pag-approve sa SPAS sa ating iba nagapulaw ang iba nalauna ginaaprubahan pero this time once ka mag-apply automatic approve ang inyo sini nga SPAS. Pero subong na pilang average nila man nga nag-apply may data. Wala sa Action Art may mention si Councilor Rojas pero according sa iya everyday may 3 flights according sa iya 7 days a week gina no.
So yan sini ginalantaw nga tisig sa plano hindi man tanan niya bakulod noon ang iban dira Negrense, ang iban dira mga bakasyonista action art nga sa iban nga banwa kag syudad pagapadulong diri sa may Bacolod City. So ang mga action art ang mas suno siya may sang daw hindi bala mabudlayan ang mga nag-apply for ASPAS bangod wala na sang waiting time pa nga dapat hulaton pa nga makabugtaw dira ang staff ni Councilor Cindy kung tungang gabi siya mag-apply kay kani siya wala na no mas ginpahapusan na ang pag-apply sang SPAS Action Art. Pero sa City Government of Bacolod di mo na napalindugan niya no nga no need na supposed to be para sila ang pag-usal sa SPAS para sa mga traveler padulong sa may syudad sang Bacolod. Update kabay tagikan sa Bacolod City Hall Action Day sa mga action sa din kami nga bahin sa Pinas labuton ka sang amon sa kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino una sa balita na sa action sa Bacolod Action Radio. Salamat gid Aksyon Dale Salazar, balita gikan sa Bacolod City Hall. Action Firing Line. Iba natin na lang nabiling ko na ito alas 8:58. Okay na? Oh, good. Kay abi ko kung may nabilin pa kay basi mula maipit ko. Ayun timpo na itong gilagas na lang Parti na iarto ti amo to may gintalakay kay na. No, ang SP ti ilang taon ni kung mga congressmen diri sa Negros Island amo lang pinaka the best no kung may ara pagin maaktuhan ini both chambers sang Congress sa Senate kag House of Representatives. Action para sa Firing Line. Ibang subject kung daw hindi masawaan ni sa masunod sino man presidente kundi sige-siging inayar siguro to do kasawa naman lang kita do katawahay na no may regional director ta rega duty dris Bacolod hapos na malabot di pareho sa nisubong can you imagine bala kiti lain ng regional IETF ato pa sa Iloilo kung ibudayan kita kalakataris-taris dito pisan magpadala communication kadugay o kundi ma-regional office tadi kundi hapos na lang kadto lang to maka-check kita may access kita ng direktad sa mga taga regional offices bisan dito pas kaban-kalan o kung sa dumagiting iban at least ari lang dayon sa within Negros Island region bla na dali ka lang kon hinali magbalik na kita sa new normal nga sitwasyon. Action Firing Line. Pasensya gid way kumalabutan ng mga mensahe ha. Ang mga nagpadala pa nga gaw karon na lang Saxon Night Patrol Program. Action Firing Line. Salamat gid sa inyo pagpakigbuylog karon nga gabi diri sa aton sining pagpangalagad sa Action Firing Line program sa ngalan sang inyo regular anchorman Aksyon Brian Modlen. Ako naman Aksyon Tayhopon, thank you for joining the show mga kaaksyon sa din kaman sa Pinas. Labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio. Life Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon!